Hello mga day kag welcome sa isa na naman ka vlog. Sa mga nagalantaw dira sa akon sa may sultan ko darat. Tani ka mo naman ang ara sa maayo nga kahimtangan kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw kag sa inyo nga suporta. Sa subo nga vlog mga day, continuation ini sa sang nauna naton nga vlog, linyada sang aton nga mga iloy. Bali dugangan ko na naman. Sugpunan ko na naman kay damo gid sa inyo sang mga nakarelate. Ang una nga sitwasyon mga day, sigurado ko damo naman ini sa makarelate. Kay nagakatabo ini siya kada Sabado. Ina ba lang feeling nimo wala klase, wala ka sang obra. Siyempre ba, paurok-urok tulog. Pero no. Kaya mo gid na ang nanamian nga chimpo sang aton nga mga nanay. Ambaw ka panamit namin kagit sang tulog. Umandam ka na day. Kay maumpisa ina, makuha siya sang silhig, manilhig sa inyo nga ugsaran. Samtang siya nagapanilhig, wala pa na sang may nagakalatabo. Pero kung nagapalapit sa bintana sang imong kwarto, dra na siya magbaka-baka sang wall dati, day. Maumpisa ina sa hambal. Jay, bugtaw na da. Ano na oras ho? Sige ka man gyapon ligid sa banig nga daw lulid. Pagkabati ni mo day, considered as alarm clock, bugtaw dayon. Nugay na pa, tamad-tamad. Kay basi masundan pa inasang linyada nga. Wala ka kabati? Basyahan ta ka karon tubig. Kulbaan ka na yun day. Bangon dayon alert. Pagkatapos, syempre manghimos ka na kang magwa ka kag mamahaw. Isa sa mga hindi mo gid pagmit lang, isa sa mga hindi mo gid pagpamangkoton, amo ni day. Ma, amo rin ng sodan. Patay ka giday. Kay nga dalon niya ikaw in asa tuig 1950, 1950 day. Pungkuan niya ka sa tubangan kag hambalon. Jay kabalo ka sang chimpo namon. Asin lang nalipay na kami. May sardinas, piyesta na sa amon. Nagabalon kami nga ang suludlan putos sang saging. Day, mamangkot ka pa kung nanong sudan. Nugay na, baka kaon, bis ka ng sudan itlog. Ika-tatlo, day, kung may kalagtuan ka. Malagaw, mamiesta, mamirthday. Antes ka maghalin sa inyo nga balaybaw, Diyos ko, iprepararang imo nga dalonggan sa kung anong pwede ni mo nga sermon nga mabatian kay kadamo gid. Paghamba ni mamalakat na ko. Da na magsugod day. Ano ka naman oras puli karon? Sino mga upod nimo? Maglapaw gani alas 7? Siradaan ko ng kudal, trangkahan ko ng kudal, da ka tulog sa gwa. Okay, wala ka pa kalakat day, hindi ka na maghalin. Pero ina siya, ginahimo lang nila parang i-remind kita kung ano kita nila kapalangga, di ba la? Wow. Pero day hindi ko gid day mabaton. Kay kumanog lakat nako. Tawgon ko liwat day. Jay palapit yan ay. Tandaan mo gid na ha, inablang baba nimo kay kisa kadto ka bastos gid sina. Basi kun ano naman ang mapanghambal nimo. Dali ka wala ka kabalo sa katuan nimo kay mariit ina dira. Wala ka kabalo basi may malain nga paginawa sa ila. Gani day. Sibtan kita sang loy Mo Diyos ko day. Ara na naman kita. Nanimaho naman kuya tinula.